Maulanon nga kakapunanon para sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati, matugnaw nga adlaw para sa itong tanan. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life, pet sa 26 na sa bulan sa Oktobre, tuig 2022. Ato na nay pagpangamusta sa inyo sa siningation nga mabulubugnaw kag matugnaw ang aton sa ni panahon. Anong inyo paniyaga, anong inyo sudan dira, anong mainit-init nga sabaw nga inyo nahigupan para nga magpatahaw ang katugnaw nga inyo sa ni mabadyagan. Okay lang na Tito Wilma na. Anyway, sa aton malabutan sa pagpangalagad sa karon nga hapon, mayong hapon sa liwat kag kumusta lang ang panahon dira sa inyo ya ha. Kag kung ano man ang inyo sudan paniyaga nakapayuhom sa inyo o kung okay lang pamoy lang tanana. Importante is nakapanyaga kita. Sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo po ninyo kubus nga lagad si Tito Wilma Sugaton. Para sa programa This Is My Life, mag-up na kita tubtub technology stress, kag hi and hello lang. Sa itong sa mga palanggaman nga sa FB Live, pagi sa Facebook page, sang Aksyon Radio Bacolod. Kamusta lang dira sa inyo? Nan. May chat room kita dira. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo sa mga greetings, sa inyo man mga opinion, suggestion, piece of advice, sa base natin nga sulat, sa mga informasyon nga aton man madulong sa siniiya nga hapon. Kag kung pwede, pakilike at pakishare sa This Is My Life program. Mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod, pwede gid ninyo malike and ma-share, mapaambit naton sa aton man mga palangga nga to sa mga malayo nga lugar nga hindi malabutan sa aton sinipagpangalagad sa kahanginan. Apagi man sa mga internet access, pwede gid nila ina nga ma-open kag mabatian halin diri sa aton sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Philippines. Okay na siya Tito Wilma. Kag syempre mga balita man naton dira nga madulong sa inyo na ang mga matipon nga mga balita sa amon sa News Center, mga news flash, breaking news, developing stories, mabasahan dira iya sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga mensahe naman ninyo dira sa text hotline na karon inyo man mga greetings ara abukas nga aton sa ni text hotline. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo sini mga mensahe sa 0963 7570874. Again, 0963-757-0874. Ang paghalong sa gihapon naton ginapahinumdum sa inyo sa maulanon nga panahon, magluwas sa mga inepekto sini sa aton man ginapangatubang nga padayon nga pagpakig-away sa pandemic ang COVID-19 tungod wala pa kita lubos nga makalampuas. Medyo masubo-subo man ang nagakatabo sa aton palibot magluwas nga maulanon ng aton panahon, masubo man ang natabo na kagabi kay tikon lang tawin naton suno sa aton Fivox na magkasunod gid nga mabaskog nga linog ang nagtayog sa sulod sang duha ka oras na magkasunod nga mabaskog nga linog sa sulod sang duha ka oras sa bahin sang Lingig, Surigao del Sur nga gintayog sang 5.2 nga intensity sa tinig abra pagid na mabulubaskog ang sa tinig abra nga nakabatyag sang magnitude 6.4 dito sa Ilocos Norte, di ba la? But actually, sa update man sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Abra, may pulo kagin report nga injured, no? Sining 6.4 magnitude nga linog. May ara bahin sang simbahan sa Lapas Abra nga nag-collapse ang pila ka bahin sini tungod man sang pagtayog. Pulo ka mga taong gin-report nga na-injured. Di kong kalang taon kagabi lang gito. Pero so far, sino sang officer in charge sang PDRRMO sang Abra nga si Arnel Valdez, may ara anom ka mga individual nga na-injure sa bahin sang Lagayan, no? Isa sa San Quintin kag tatlo sa bahin sang San Juan. May pilaman ka mga simbahan may pilaman ka mga bahin sang simbahan, municipal hall ang naapektuhan sang linog.
kag ti tungod sang kahalitan sang linog na sa bahin sang abra, suspendido dito ang trabaho na mga government work schedules, ang mga klase ginpang suspended bangod man sang epekto sining linog. Pero suno man sa ah, NDRRMO head or PDRRMO head nga may pilaman ka mga apektado nga mga residente nga temporaryo na nga gin-evacuate halin sa ilang mga puluyan. Ginahatagan man sila sa mga tents, gin-providean man sila sang mga pagkaon kag ilaman kinahanglan nun. Di masubo-subo lang bala na pinsaro na ito na actually base naman sa ahensya, ang epicenter sang linog 7 kilometers northeast sa Banwa sang Lagayan. Tectonic in origin. May kadalumon nga 11 kilometers. Okay, kagkabay pa nga hindi na magdugang pa ang kahalitan. Kay so far, may mga pagtuloy tayo, mga aftershocks pa nga mga mabatyagan. Ha? Ipangamuyo naton ang kaluwasan man sang aton sini mga kauturan sa nahinambitan nga mga lugar. Kag dili naman sa aton pinsaro naton abi naton nami nang aton sini panahon, di bala? Abi naton nami nang aton sini panahon, hindi man mapaktan. Gulpi lang man alithim, ulan tungod to kay may may low pressure area, di bala? Pero ang updates ng pag-asa kaina nga ang isa ka low pressure area nga ara sa guwasang par na to nakasulod nangin tropical depression siya na ara siya sa eastern part or sidlangan nga bahin sang Eastern Visayas. Kay since nga nangin tropical depression siya, gintawag na siya nga si Paing or Paing, di ba? So si Bagyo Paing na siya. Kay naporma na siya sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Kag amo ini siyang ika-16 na, no? Ika-16 na nga linog. Oh, sorry, nga linog man ang hambal ni Tito Wilma man. Ika-16 na nga bagyo. Nga nagsulod iya sa Philippine Area of Responsibility. Kagabasi man sa ginpabutyag sa nga pag-asa kaina na develop ang tropical depression, hashtag paing PH, isa ka low pressure area o kung LPA, sa sidlangan nga bahin sang Eastern Visayas. Kag sa tuway naman nga pahayag, ginpabutyag sang aton sini State Weather Bureau nga magadala naman ang shoreline kag trosang bagyo paing sang kasarangan tubto mabaskog nga may panalagsa nga pagbuubo sang mabaskog nga ulan sa bahin sang Visayas kag Caraga sa sulod sang 24 oras amo nang mabatyag naton gulpi lang yung magbagusbos ang mabaskog nga ulan dason mauntat na naman ha. Samtang mahuyang tubtob kasarangan nga may panalagsa naman nga mabaskog pag ulan ang posible ma-experience sa bahin sang Quezon, sa Bicol region, sa Northern Mindanao kag sa Zamboanga Peninsula. Pero kainas ang kagahon sang ginpahayag sang mga state meteorologist nga hindi pa ya madulang posibilidad nga landfall sa Luzon o kon sa Visayas ining nangin bagyo nga low pressure area. Kay tiuna na nga nagwa sa balita mo nga posible labot ini sa typhoon category. So ara na siya nangin tropical depression na siya. 1:51 Action Radio Philippine Standard Time. Pila lamang inasang aton sa ni-update sa aton panahon ba kay ay abaw tama gid abi, no? Tama gid abi ang ulan nga kinahanglan may ara kita update sa dalagan sa aton sa ni panahon. Pero ti kabalo naman ta kon kung maulanon ang panahon, nami pa ko ribong sa balay, di ba la? Nami pa ko ribong sa balay, ti ko narakaling sa balay, namit lang kaon-kaon, ba may mga pag-amo pa na atita. Yes, no? So ano mga nami kaunon sa tiun sa maulanon nga panahon, kung nara ka man lang sa inyo sinadira balay, ara ka lang da lili sa bintana, tangla-tangla sa langit, kung bala magalumon o kung basi magbubo ang ulan, pero tandaan niyo na lang dira, ha? Ang bantayan ninyo
ang mga nagatulo-tulo na bala, masilis na ang nagakoka-koka kakagahod na sa mga paka maulan gid na. Kag sa sinaman nga panahon sa sinaman sa syempre nga tion sa siniya nga panahon, masiling kita ba swak na swak gid ang mga manam. Hindi kay tituod basta tigululan daw kanamit lang ikaon mo di bala kapin pagid kon may mga ugad ay abaw. Pero pila ka mga pwede naton makrave or gusto naton kaunon kung maulano na nga ton sini panahon. Ano gani tito we? Arroz caldo, aba arang hindi na madulay ang arroz caldo, no? Kung sa mga Tagalog naman ining champurado, hilig man kamo sa champurado kay tigil lugawon malay na mo pagkatapos butangan bi tsokolate, no? Pero ang gina-wonder ko ining champurado nga may uga, namit na suno sa ila sini istorya. Siling ko, dilawan ko na bi. Na? Kunara ko sa balay kag nagaulan, maluto ko champurado, parisan ko uga. Kay para sa ila manamit ina sa tiun sa maulanon nga panahon. Ang arroz caldo, na kung sopas, di gani linugaw man, kay ti mainit nga sabaw, manamit sa maulanon nga panahon. Hindi gani hot chocolate o kung ano lang nga pwede naton matimpla, pabukal ini timpla or kafe, o pwede man ang pandesal, kape abi, kay ti kabalo kita basta sa manami, sa matugnog nga panahon nami ang kape. Pero tandaan nyo lang nga ang kape nga pa-dehydrate sa lawas ta. Since nga hindi kita makapabalhas, madugangan pagid ang pagmalas ang lawas na sina. Pero nga, may ara, pag ko nasiplatan nga siling nila, tawi nami iya magkaon, ice cream. Kung matugnaw ang panahon, ay no, sistema, gina-imagine ko, siguro hindi man kumana, may imagine man, Kay ti siling nila, samtang na ginalingaw mo, bala ka o galingon mo, kunara ka lang sa sulod sa balay. Lantaw ka lang TV, pamati ka sa radio, basa ka magazines, lantaw ka sa mga movies, nami may ice cream nga ginauyatan sa imo kamot. Okay. Kundiin ang inyo gusto, go lang. Kundiin ka mo happy, go lang. Pero siling naman sa iban, kabudlay man magluto, bulalo tita Wilma, or dagat sa Poseidon ay, kabudlay man, katrabahuso, kadugay man magkaon sa, maghigop sa sabaw sang bulalo, na? Pero mas nami pagyad, kung uyangan mo sang chimpo, ang pagluto sang bulalo binagid kung may mga tulaan, may mga utok sa sulod nan mahilig man ka muna ay oo ti siling nila amo man lang na mga nami kaunon kung wala nagid pwede gani ibandera ti noodles bi no mainit-init or pwede man ka mo makaluto dera sutanghon, butangan nyo sabaw, or miswa, na? Miswa nga mainit, butang mix nyo tausyam, na? Kagaba, ara pagid ang, saan na siling ko, pinakahapos gidya ang arroz caldo. Kaya kung wala may itlog ka lang, kag may tanglad ka lang, okay lang kag luya, di ba? Kundiin ang bet nyo, kundiin ang mas manamit para sa inyo, go, na? Kag kinahanglan, hinay-hinay lang kung magwa man, bulubantayan, ulo aligmat, sa dalagan sa aton sinipanahon. Since nga na siya sa sulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility, ining si Bagyo Painga ini, kag kita diri nagabulubatsyag, ang mga kauturan naton nga naga-estarya sa mga manubo nga mga lugar dira, inabalang prone sa mga pagbaha-baha, o lualigmat gid kag pulo preparar bisan paano wala sang malain sa tao nga nagahanda sa inkaso por kaso nga ginatawag emergency cases bala na kinahanglan gid importante may bugas lang kita dira may tubig kita nga ilimnon kag mga importante ninyo dira nga mga papel nga mga dokumento i-safe gid ninyo ina nga hindi mabasa inkaso por kaso ay battery kay kun mag brown out magkapamati gid sa mga update nga mga balita ilabi na sa mga updates sa dalagan sang panahon. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time ang aton anay Dr. Pinoy Squalito. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala. Okay, sa mga naka-online natin ang mga kauturan. Yes, ayan, hello. Ma'am Jean Officer, good afternoon. Mayong hapon na kay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Kag, yes, so kamusta lang dira, Ma'am? Ano nagaulan man da sa inyo, Ma'am, sa ano ni? Sa may dinigani, La Carlota? Arien Jodelton, mayong hapon. Mayong hapon, titawe, kag sa tanan nga mga ka-aksyon. Sang Action Radio. Teresita Batik-Batik Suela, dira sa may barangay Bantano, kay kamuda nga purok. Mayong hapon lang dira, na? Sa Lagran Hala Carlota sa Pilar Compound, dira, mga sisters kag brothers ko, maghalong may bagyo paing, hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid Ma'am Ana. At tigainulan man sa may La Carlota. Journey Pomuceno, tamaulanon nga adlaw subong, lihog tamyaw sa ni Pomuceno family. Verona family, kapamatigid subong from Langka, Pinaginpinan, Kabangkalan City.
Jory, salamat gid watching in lang ka pinaginpinan. Thanks gid for the big heart. Okay, Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon lang da ma'am kag madamo gid nga salamat na. Present naman kami diri ma'am na ni Daithel Maiguico, Lydia Bibing Jennifer kag Mercedes Lambert sa my Buena Park. Stay strong and healthy always, Tito. Thank you, Mom. And God bless you and your family and your loving family. Thank you so much, Ma'am Virgie. Kag sa inyo man tag sa kapamilya. Palareho malang kita tanan. Paamo gina, no? Anyway, thank you, gid. Tita We, ari naman kami gapamati sa imo programa. Shout out ko lang. Akong tatay kag nanay nga busy gid obra ka mga furnitures. From Sakilon family, Tito We. Aga pang obra gali ka mo mga furnitures. Okay, good luck sa negosyo. Thanks for the big heart. Siling ni Ma'am Thelma Iguigo, Virgil Pinda, salamat day. Abaw, tudugid ulan, tawe, sa La Carlota, baskugid ko nung ulan. Ay Wilma Tamiago family Laparan, Labanyego family Turbela, kag Espericia family. Halin ina kay Ma'am Connie Laparan sang Pandanon, sang Pandanon DSB. Okay, thank you gid ma'am. Kag Rodolfo Sagayno, mayong hapon Ma'am Wilma monitor lang kami. Yes sir, thank you gid. Carl Kenneth Kenyete, mayong hapon Action We, lihog kugwit sa mga pumuluy isang barangay San Jose, Ibi Magalona. Salamat man. John Mark Mahinay. Okay. Good PM kuno Tita Wilma. Okay. Yes, kay Ma'am Jinky Dilagdon. Good afternoon lang dira, ma'am. Good afternoon kag salamat gid. Okay, hasta lang dira anay si Tita Wilma kadtuan ko lang kayo ng inyo mga greetings liwat. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na
Kubos nga eskwela. Mm. Primary kag secondary kam na. Full Oktobre. Pet sa 27 na kita subong sa bulan sa Oktobre. Ang ato naman Christmas countdown, Tita Wilma. 60 days na gid lang. 60 days Christmas Day na. And 67 days more to go. Ara, Happy New Year na sa tanan. Kagi-welcome na nato na ang 2023. Tamyawanay naman ta Happy New Year ko na. Pero ti subong kabalo kita kung anong ginapreparahan naton ang All Saints kag All Souls Day, November 1 and November 2, malawig-lawig nga weekend para sa mga nag-aobra Lunes, tubto Biyernes, sila binaangara sa mga gobyerno, na? Malawig mo paggabi Sabado, Domingo, hasta Lunes, Martes na sila mabalik sila obra, na? Kaya nga to naman mga estudyante, babalik sila pizza dos naman. Pagkatapos ang Biyernes nga adlaw, na? Okay, gani relax ane kamud dali lang tawe pasiplatan taning aton sa ni mga mensahe sa aton text hotline antes kita magbasa sa aton sulat buhinan ta ini na. Okay, good PM ta, ga monitor lang Ronaldo Novales alias Gaming sa may Sawangan, Libakaw, kagdamo gini nagapamati diri sa imo si Ramel Ilamparo, taga Himamaylan. Madamo gini nga salamat 4267. Tapon niya gata sudan ko sinugba nga baboy, kag binisaya nga hipon kag soft drinks lang ha, Ma'am Yolanda Pasamantes ang Bagao City. Di talangga ko gid ikaw, wow. Salamat sa pagpalangga. Inday Yolanda Pasamante. God bless. 0197. Madamo gid nga salamat. Gakaon kaya sa ngas, Bisaya nga hipon, mogalaway si Tita Wilma. Baboy, pabot si healthy ni guro nga klase ng babae. Kaya manamit kadang iya ni mga ginakaon. Hindi bala Ma'am Emma Salhay, kamusta lang ara na sila sa Abaday Sky. Happy rainy days to family Domyo, Ma'am Monica kay baby girl. Wow, baby girl, nga special child sang pamilya. Kumusta lang sa imo? Kay Sandra sang Barangay San Teodoro, Binalbagan. Ang pagpanamyaw halin man kay Junjun Lambatin Domyo sang Pakaw, Bantayan, Kabangkalan City. 6989. Yes, Tita We, mayong hapon panyaga. Talaswa nga balunggay, subak pinarito, padalundon soy coffee, Tatay Tony. Adi healthy na healthy pag ginakaon ni Tatay Tony. Kundi, Tatay? Very active gid. Very active and healthy gid si Tatay Tony. Okay, let's dos 9 in Action Radio Philippine Standard Time. Miss Margie Haniva nag-upon man sa aton sa sininga hapon. Iba ninyo mga greetings dugay-dugay na lang. Si Tita Wilma magabasa anay sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, nga ton sa nibasahon sa sininga hapon nga sulat, halin kay Inday Josie sang Silay. Short lang siling niya, hayo lang niya ang Josie. Pero hindi siya taga syudad sang Silay. Ako nila naman balinday Joanna. Anyway, kaunden sang sulat ni Day Josie sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, kabay nga mabaton man kag mabasa gilayon ang akon mensahe sa This Is My Life. Nagapasalamat gid ako, Tita Wilma, tungod sa pagpamati ko sa programa, ma-share ko man gali ang nagakatabo sa akon pangabuhi.
kag ang akon problema. Ako gali si Josie sang silay, pero hindi ako taga diri. Ang akon problema natungod ini sa akon bana. Madugay na nga nagagamu sa paminsaron ko ini, Tita Wilma. Galing, wala lang ako sang masugiran. Ang bana ko tawga lang kay Mon. Ang problema ko na tungod sa iya, tungod, may ginabuangan siya. Subong nga babae. Kabalo ka bala, Tita Wilma, nga malipayon? Kag, maayo ang amon pag-updanay sang kami ginkasal? 8 ka tuig na ang nakaligad? Wala ko gid ginapaabot, pero kasan ulang natalupangdan ko nga malasay na ang iya pagtamod sa akon, kag hindi pareho sang una nga puno sang kapagsik kag kalipay. Kag permi lang siya nagayuhom kung mag-abot sa balay halin sa trabaho. Abi mo ang ginhimo ko tungod sang nabatyagan ko nga duha-duha. One time, gintry ko gid nga sundon siya hasta sang matapos ang iya obra. Nakibot ako tungod may na-discover ako. May babae siya, kag ginapuyo pa niya. Dogin takluban ako sang langit, Tita Wilma. Dali-dali ako nga nagpauli sa amon balay kag naghulat sa iya. Pag-abot, ginaway ko siya. Puwerte gid ang akon kaakig. Tudo-tudo gid, may panglampos pa. Ginkompronta ko siya, kag ginpangayuan ko siya explanation, tita. Pero, wala iya ko ginsapak. Kundi, naglakat siya. Halinsad to, subong, talagsa na lang siya kung magpauli sa amon balay. Didto na siya nagatulog sa iya babay. Tita Wilma, may 3 kami kakabataan. Elementary pa lang tanan. Wala gid sila kabalo nga nagpangin babayi ang ila amay. Inaakon problema subong. Abi ko balaanay ang iban lang kay mabuot ang bana ko. Subong, ako ang nagaantos sa mo sinang sitwasyon. Ano man ang dapat ko nga himuon, Tita Wilma? Mamati lang ko. Josie Sangsilay. Okay, sa itong tagpadala sang iya sinimensahe. Karon nga hapon kay Josie Sangsilay. Una-una sa tanan, salamat gid, maayong hapon. Kabay pang matawhay ang dalagan sang paminsaron mo sa siningation, samtang nagapamati kag nagaupod ikaw sa This Is My Life. Ay, kabay pa tungod mabugnaw ang panahon, dapat mabugnaw man ang balatyagon, kag mabugnaw man ang paminsaron. Bukas ang balatyagon sa pagbaton, sang kunin makapaayo para sa imo problema nga ginaangkon. Kinahanglan gyud. Kabaluman kita nga sa pagpangabuhi, kung ikaw ang magsulod sa ginatawag pagpamana o kung pagpangasawa, marriage life nga ginatawag. Hindi malikawan nga may mga pagtilaw nga mag-aabot. Kag ang nag-abot sa imo kabuhi, ang pagtilaw sa inyo pag-asawahay nga duha ni Mon, masiling ta nga bala nga nagakatabo gid ina iya sa mga mag-asawa. Pero wala si Tita Wilma nagasiling nga tanan nga bana pareho sang bana mo nga Simon. Wala man si Tita Wilma nagasiling nga tanan pareho sang naeksperyensyahan mo.
Kundi may mga kaangay ulo anggid nga hitabo sa kabuhi mo ang nagabatsyag pareho mo subong. Amo na siling ni Tita Wilma nga sa kabuhi sa mag-asawa, may mga pagtilaw gyud nga magaabot kag duna gyud ang problema nga aton sini maeksperiensyahan. Dira iya ginatakos man ang imo katampad, ang imo kabakod, ang imo paghigugma sa imo sini partner in life. Kung makasala, bala mapatawad mo siya? Bala matagaan mo sa second chance? Bala mapamatian mong iya pagpaantag. Pero inatanan mangin posible kung puno ikaw sang paghigugma. Na basta paghigugma gani ara ginadarang tanan-tanan. Di ba la, no? Kag sa relasyon nga mag-asawa or sa relasyon sa pag-asawahay, maabot ginayang punto nga daw amat-amat nga nagatahaw ang balatyagon sang tagsa-tagsa. Na? Tubtob nga ang iban sa ulihe, resulta bulagay. Pareho sa natabo sa kabuhi mo, pero hindi pa ka mo bulag totally. Talagsa na lang siya nagapauli. Di ba na? Hindi lang pagdibdiba ang tanan. Importante, nagapauli siya sa inyo balay. Ako na iya ha, na importante nagapauli siya sa inyo balay. Ginatungdan niyang iya responsibilidad bilang provider kag amay sang inyo 3 ka kabataan, padayon na lang ginahimo mo. Hindi ka dapat magkabalaka. Hindi ka dapat magproblema. Kay nga, ano gani hambal ni Tita Wilma, doon na iya sa mga lalaki ang maghimo sina. Magluwas na gilang. Sa mga matarong kag mga responsable nga klase sang mga bana kag amay sa mga kabataan. Amo lang na iya kung nahimo man na nimon, natural lang na kay tisangalan sang paghigugma ma-retaliate kag di ba la? Malupok kag bilang asawa. Normal ina nga balatyagon. Pero pasangkaron mong imo pamansaron sa sina nga bagay nga temporaryo lang na no? Ari lang tabla sa positive side sa mga nagakatabo sa iton kabuhi. Although nga masakit diri sa sulod, bawi sa piyak nga bahin. Maagi lang na diin gina makadto. Kami ang una nga pamilya akong ginpakasla ng kabataan ari sa akon. Mabalik din na siya sa iya matudtuod kag tunay nga pamilya. Kag dira niya sina ma-realize ang iya mga kasalanan nga nahimo. Dira niya ma-realize ang iya mga kakulangan sa iya pamilya. Subong naga-enjoy pa lang kung bag-o pa. Na, ang hindi lang nami kay kung magbunga man ang ila sinirelasyon sa tagsa-tagsa. Makibot man taba. Anyway, padayon lang is the way. Masiling bala naton nga ang tagsagataw kung makasala kag mabulagan. Maabot gid ang tiyempo nga masanagan, maanalisar kag ma-realize niya ang iya kakulangan kasalanan sa iya mismo pamilya. Or mismo gani sa kaugalingon mo kung kaisa no? Abi, tandaan mo lang, i-pray mo lang, pungko ka lang na bala, masiling ka bilang sige lang, din mapadulong ang tanan. Basta importante ari siya, kagula siya nagakulang. Masakit man tungod gugma, napamana mo siya tungod sa gugma, nakangkon ka mo sang anak tungod sa gugma, pagkatapos mo sinang natabo, bato na, okay lang. Abi, why mo man nausisa ang kaugalingon mo kung basi may kakulangan man ikaw o kung basi ikaw man ang may diferensya kung nga nahimo inasang bana mo. Abi, pungko kabla sa isa ka lugar. Kung wala ka sang ginahimo kag daw may mga inoras nga bakante, pungko ka sa isa ka lugar pagkatapos i-focus mo ang imo balityagon kag pamensaron sa imo kaugalingon o sisaa ang imo kaugalingon. Ask yourself, din ako nagsala? Din ako nagkulang? Ano ba lang nahimo ko?
Ano ang dapat ko baguhon sa akon pamatasan nga ang amo sining natabo sa akon pangabuhi? May ginbag-o bala sa akon kaugalingon? Nga kung nga nangita sang lain ang akon bana, na pila lang ina sa mga palamangkutanon nga kinahanglan i-assess mo man sa kaugalingon mo bilang asawa kung nga nahimo ina sang imo bana, di ba la? So kung makitaan mo or mabatsyagan mo ang sabat sa mga palamangkutanon mo nga ina sa imo kaugalingon, ang maswestyon ni Tita Wilma kung anong dapat mo himuon is prayer. Magpangamuyo ka sang hugot sa mahal nga Dios. Ipangamuyo mo sa iya nga magbalik sa luyo mo sa inyo nga pamilya ang imo bana. Na? Kay nga, my dear Josie, wala nagakatulog ang Diyos. Hindi naton matago sa iya ang bisan kapiranggot lang gid sang hinimuan naton nga sala. Amo ning sa kadamo-damo sang iya gintuga sa kalibutan pero wala sang malipod sa iya, wala sang matago sa iya. Tanan makitaan niya, tanan mahibaluan niya na wala siya nagakatulog. Nakita niya ang nabatsyagan mo, nabasa niya ang unod sang paminsaron mo, na gani manawag ka sa iya, magpangamuyo ka. Kay batsyagan mo na lang, makita mo na lang sa pila ka adlaw, ay, pagpuli, di duway na siya naghalinhaw. Ay, magpauli siya on time na gidhaw. Dahil daw lain nandun nagbalik ang iya normal nga mga hulag, kag ang normal niya nga panimuot para sa amon nga iya pamilya. Okay, di ba? Thank God for that. In case ginman. Magkasiling ka siguro nga, ay, naghinulsol ginman siya siguro sa ginhimo niya na sa amon sang iya kabataan. Kag makibot ka lang, tungod sang imo hugot nga pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios, ay balik siya sa inyo luyo kag magkapangayo sang kapatawaran sa imo. Nga kinahanglan, ano gani Tita Wilma, nga kinahanglan mangin bukas man ikaw para sa ginatawag second chance para sa imo bana. Na tawo lalaki ba na kabuhi sang lalaki, ano gani, paligamos na sila. Pero hindi tanan. Nakadepende ina iya sa pananawan sa isa ka lalaki sa iya kabuhi. Kag sa iya mismo pagkatao. Ang mahambal ko lang sa imo inday, Josie, ipakita mo lang sa gihapon ang imo pagrespeto sa iya. Na? Respetuha siya, ipabatsyag kag ipakita mo sa iya, kag pagkatapos tagaan mo siya, liwat kahigayunan nga mapabatsyag mo ang imo pagpalangga kag pag-atipan sa iya nga sa gihapon bisan masakit deep inside pero okay lang sa gihapon. Sa ngalan sang aton pamilya, di ba la? Sa gihapon sa nasiling ni Tita Wilma suliton ko, respeto isa na nga makatandog sa ibalatyagon kung himuon mo. Pabayaan mo siya, pabayaan mo siya kag ipabatsyag mo pagid sa iya nga siya gihapon ang hari sang inyo panimalay. Siya gihapon ang boss nga masunod sa inyo panimalay. Kag hindi ang boss nga nagasunod-sunod lang sa gusto sang asawa. Kag padayunon mo man ang imo pagka maatipanon, ang imo pagka madinumdumon, nga sa diin sa gihapon ihatag mo ang iya mga kinanglanon kung ara siya sa inyo panimalay, kay nga inday. Sa sina nga paagi, sigurado, bisan hindi gilayon, pero amat-amat nga manumbalik ang iya paghigugma. Kag hindi natubtubsan o pa malingkang kag masulay sa sang iban nga mga babae. Ang mga pilalang ina nga mo na siling ko bala kay kon ipangibabaw naton sa itong balatyagon ang kaakig kun makasala ang imo partner sa imo kag magsiling maglupok ka man kag mag-iskandalo, ti huya sang isa, huya sang tanan, huya sang bugos nga pamilya. Amo nang iban ginagamitan na lang nila reverse psychology, nga instead nga maglupok sila, ayuhan pagid nila, at ipanon pagid nila. Para konsensyahon. May ma-react naman na karon masili, mayo lang tawi kon konsensyahon pero iban way na ginaya konsensya.
itugyan na lang sila kay Lord. Tawo lamang kita bala sa nahambal na naton nga hindi kita, na? Hindi kita magpakahuyang kag hindi kita dapat malingkang sa mga pagtilaw nga ginatag sa mahal nga Dios sa aton, especially sa panahon sa aton pagpangabuhi. Pagtilaw sa relasyon ninyo nga mag-asawa, pagtilaw sa relasyon ninyo sa inyo mga kabataan, kag sa inyo man pagtrabaho, kinahanglan lang gid sa nahambalan ni Tita Wilma, padayuno naton ang mangin mapainubuson, mapainumuron, kag kung makasarang kita nga magmangin maalwan sa iban nga tao, kayano naton. Kay anhon mo man inang mga manggad nga ginaangkon mo, inang manggad nga ginapabugal mo, nga kun maglakat ka na sa piyak nga kalibutan, na sa piyak nga kabuhi, wala kami isa sina nga madala, na mas maayo nga ang tanan nga kaayo na paambit mo sa imo isig katawo, hindi lang sa mga material nga bagay, kundi sa madamo nga mga bagay nga nagkatabo sa imo kabuhi. Mga points na kag mga stars sa bahin mo, na Inday LV, nagets mo man ang point ni Tita Wilma kung ano dapat mo himuon. Bilang asawa nga mapinalanggaon kang mapainumuron, padayon na. Ihatag sa gihapon ang imo pagrespeto sa iya bilang bana. Padayon na lang ang imo pag-atipan kung magpauli siya. Pagpalangga bilang asawa, kag ipakita mo sa iya nga wala magbag-ong imo pagtamod sa iya. Pero importante above all ang imo pagpangamuyo sa mahal nga Dios, nga Lord, kabay pa, mabalik mo siya sa amon sang iya kabataan. Okay na lang matugda ni Tita Wilma sa imo Inday Josie, kag sa iban man naton nga mga kauturan dira nga nagaupod kag nagapamati sa sininga hapon, sa inyo man mga panugdaon, ara lang aton sa gihapon text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Kag ara man sa mga naka-online ana, sa mga naka-online ara lang aton sini chat room, pwede gid kamo dira maka type kag maka-send sang inyo sini panugdaon. Abaw siling ni 8820. Balaan ko mo ni mga linyada mo perfect gid advice nito. Abi mo Inday Juicy gid ya. Abi Inday Josie, ang courtship dapat padayon, hindi maguntat mientras buhi ka mga duha. Ang akong asawa pagka-stroke ya, wala gid ko naguntat sa pagpangaluyag sa iya. Bisan wala kami gahulid gani 8 years gid antes siya mapatay. Gani dali lang gid ha, nautod na. Gani pangaluyagi siya para magbalik ang kaluyag niya sa imo, Tatay Tony. Masiling ni iban nga mga asawa mo, Tatay Tony, nga Tatay Tony, sana all na insakto na ang punto niya Tatay Tony, na insakto gina kinanglan padayon lang kag padayon nga maghigog maanay kag magpalangganay. Kung lang tawin na tuntuod, ang relasyon sa mag-asawa, kung mga let's say, kung ara na sila sa kung mga elders na ba, no? Amat-amat gid man nga daw friends na lang sila, na daw mga mag-amiguhay kag amunin na makita ay na ton bisan gani mag late 50s nga daw wala na sila yung nagahinuliray magtulog sa isa na lang ka kwarto sa isa ka bisan ara sa kwarto sa isa ka kama, no? Pero kung magwa gani sa balik ka very sweet lang tawon. Amo na ina iya hindi na kita sina mag-wonder, di bala? Tawi mayong hapon ahay siling nin 2943 nasubuan gid ko maka-text na lang ko sa imo pero hindi na kami ka pamati sa radyo kabana ko kay naguba amon radyo ahay amo na lang natani amon kalipayan 72 siya kag 70 ako 2943 sa diin ka mo na yun. Taga diin ka mo, taga Bacolod ka mo. Sige, message lang kay kun may time, ano gani? Kung may time gani, replyan man gyapon ni Tita Wilma. Dali, gid lang. Just give him ultimatum with his decision with his decision to your family, or you may file o pwede ka man kuno ka file kaso
against sa iya hambal ni Tuto Junjun Lambatin sang pagkabantayan Kabangkalan 6989. Pwede man kung gusto mo magpasaka kakaso, pero munang nahambal ni Tita Wilma kung pwede pa man lang yan naton mahimo sa diplomasiya nga paagi, why not? Mo na, di ba la? Oo, karon naman ay ban pagin nga mga opinyon dara ihatag naton kag basahon sa inyo. Relax ha. Magabalik si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. I'm getting This is My Life. Ay, sa mga naka-online dira. Rodolfo Sagay na mayong hapon, Ma'am Wilma, monitor lang kami diya. Salamat gid sa Rodolfo. Yes, kay Carl Kenneth, no, dira sa Barangay San Jose, Ibi Magalona, sa Cañete family. Always pray gid tawi asang safety kabay pa. Yes, Ma'am Ana, ara gid kita dira iya. Juvie Monaras, good afternoon Tita Wilma. John Mark Mahinay, good PM Tita Wilma. Okay, Eileen Suriaga, tamyaw ko tawe ginikanan ko dira sa Mayla Castillana. Sa pamilya ni Ma'am Eileen Suriaga dira sa Castillana mayong hapon. Kay Virgie Ligaspi Coloso, good afternoon sa tanan nga naga-monitor. Mayong hapon dira Tita Wilma, night shift duty naman ko sa monitor sa imo program. Please greet kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Vanessa Star, kay Doc Matmeo, Mama Lulit Dialegdon, kay Papa Joe Dialegdon, Noel Amar, Alma Olegon, Alex Montesa, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Thanks for the love and thanks for the prayer, Ma'am Chinky Dialegdon. Ikaw extra careful man ikaw. Ma'am, thank you, Gid, ha. Thanks for the love and the prayer. Inday Rona Rihider Trava, good afternoon. Mayong hapon, ada man sila nag-aupod sa aton sa sininga hapon. Kay Tuto Janice, Daddy Janice, good afternoon, get well soon. Kay Inday Rona. Rod Simon, salamat man sa pag-upod sa This Is My Life. Tama, kagid ti Tawe, pamati, gid advice ni Tawe. Correct, gid, mga muyo, gid. Josie Lynn, good afternoon, Tita Wilma. Please greet happy birthday kay Ma'am Charito Taton Trava. Tamyaw ko lang si Tatay Teddy, Tatay Lorna, Tuto Butchok, thanks, gid. Yes, Inday Lorna, Reader Trava. Ma'am Lani Heromiano. Ma'am Lani Heromiano dira sa may Hibuan Capis, mayong hapon. Kay Rosemary Hineta Guevara. Ma'am Virgie, thank you, gida. John Serna, tawa sa tanan nga nagapamati. Yes, salamat kay John Serna, ana. Diding alom yan to, ara man. Kay Luvic de la Luna, ara lang ga-monitor sila ni Ruby de la Luna. Thanks for the flower, Miss Marge. Salamat, gid. Kay Andy Saludares, madamo gid nga salamat. Relax lang, anay, dira. Kay balikan ko lang na karon ang inyo naman nga mga greetings. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglan. Stephania, madamo gid nga salamat kay sa diramon sa Bet Store kay Manang Pearl kag kay May. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon. Kay Tuto Romel, kay Sir Ipi, kag kay Ma'am Jocelyn Mungketa dire sa may Villamar. Salamat man. Sa pamilya De La Peña, no? Kay Danzel, kag kay Nunoy, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Hello, Atia Kim Eriman, madamo gid nga salamat. Ang magandang hapon po, ma'am, please greet Cor Pomperada of Salazati, miss ko gid siya. From Attorney Fellart, thank you. Baudari lang ng paagi ba? 8 and 1 to 3, thank you, Gid. Salamat, Gid. Bao nga mga anak ka mo, na? Siling ni 45:37 good PM tawi sa sender una sa tanan pangamuyo iba na mo kag i-timing nga maayo iya mudo kag istoryahan nga may paghangpanay paghigug maanay ang Dios makapabago TY Gid. 45:37 madamo gid nga salamat. Siling naman ni 56:49 tawe good PM inom ta kafe ta tamyaw ko lang family Obrique, Dwindy Wilma Tina Warren Wela ganatamyaw ko man si Chay Maya sang tisaan ang gatamyaw si Bugok. Salamat kid. Mayong hapon sa imo. Siling man ni 40-12 good PM sa sender. Primero lang na ang maayo. Abi mo may kilala ko 10 years po sa iya sinilain nga babae na sakitan ko na mamatya. Tapos nagmasakit siya, puli siya sa asawa niya, pabay ilang
mabalik gina siya sa imo. Ma'am Susan isang Central Tabao, Valladolid. Ma'am Susan, as always, thank you sa imo sini nga gina paambit nga mga panugdaon sa aton sini letter sender na. Siling ni Ma'am Virgil Pinda, yes gid Tita we, agree gid ko sa imo mga laygay. Kag sa sender batuna lang na batuna lang na tanan, importante wala ka mo ginapagutman kag pakitai lang siya gihapon sang imo pagpalangga na kag pray always kay God na si kita mo gina-inspired ka pa nila Inday Josie. Siling naman ni 1964. Good afternoon, Tita Wilma, sa letter sender, kasimple lang sang himuon mo. Commit all your worries and problems to the Lord and pray. Si Lord na ang bahala. Kasimple lang ng iyang panugdaon, pero madalom ang buot silingon. May damo gin nga salamat. Alas 2:42 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na nato ng pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag sa horoscope. Karon iya nga adlaw Oktubre 27 tuig 2022, Miyerkules nga adlaw. Unahon nato ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio mo mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22 ang inyo horoscope nagasiling. Matuman kag mahatag ang ginpangako. Scorpio, likawan lang nga maghimo sang bagay o kung makahambal sang mga masakit nga tinaga sa inyo isig kapareho. Na? Kag abi mo kung ano, tadlungon nila ang ila sala nga nahimo sa tion nga ila marealisar nga nagsala sila kag husto ikaw. Karon nga adlaw may mangayo sa imo sang imo paghangop o kung sang imo man pagbuli. 12-16-24 kag 37 mga maswerte nga numero. Your lucky color is brown. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Abi mo wala Sagittarian, masulay ikaw. Masulay sa ano? Masulay ikaw sa makita sang imo mga mata sa imo opposite sex, no? The way nga ma-misty siya sa iya kagwapuhon o sa iya kagwapahon, pero ang batasan tuhay naman sa imo ginapaabot. Depende na sa imo. Sa mga singles nga mga Sagittarius. 1, 15, 20 kag 34, dark blue is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Capricorn. Ang mga Capricorn na mo ining mga nataw, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Yes, Capricorn, anong ginapaabot mo nga matabo karon nga adlaw? Kung anong ginapaabot mo, baliskad sina ang matabo. Ang himuon mo lang padayuna lang ang pagrespeto, no? Ang respeto nga ginahatag mo sa ila padayuna lang. Pero dapat magmangin mahinalungon ikaw. Capricorn, maswerte mo nga mga numero 4, 8, 22 kag 39. Jade green is your lucky color. Katuan naman nato ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20 tubtob Pebrero 18. Abi mo bala Aquarius or kamo nga mga Aquarian ang inyo kaalam, magamit nyo gid ina. Na? Dira kamo maka-income sang dako sa inyo, kaalam kung kabalo kamo magamit ilabi na sa inyo ginaangkon nga trabaho sa karon. So, i-develop pa more ina sang husto, kagamita man sang husto. 3-17-32 kag 41 mga maswerte nga numero. Silver is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amoy ning mga natao Pebrero 19 tubtob Marso 20. Yes, Piscean. Kung ano man ang imo mga plano, hindi ina maapektuhan. Pero kung gustoon mo karon nga adlaw, mangin productive ikaw. Mangin mapuslanon ikaw nga klase sang tinuga. Pero ang hambal sang imo horoscope, balik daman ang imo kaugalingon. Love yourself kuno, suno sang imo horoscope. But silingon, halungan mo man ang imo ikaayong lawas. 2-16-25 kag 38. Neon green is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman, Aries Marso 21 tubtob Abril 19.
Magabukas ang communication sa tunga ninyo sang isa mo ka anay kaabyan na long lost friend. Wow, do wala agi ka mo communication. Wow, ada kay mabuksan ina. Mangin malipayon ikaw kag tungod sina mangin mapagsik ikaw. Mas swati mo man nga mga numero Aris 221-35 kag 36. Ocean blue is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa ito na horoscope karon nga adlaw ang inyo sini mga nabatian. So bantayan man ang dugang pagidneton nga mga zodiac sign sa iton pagbalik. Pero kay Ma'am Imelda Magalion mayong hapon lang dira. Sa iya ko ng mga friend ginatamyaw niya, no? Tessie Hitsanova and family sa Familia Magalion, kag kay Joanne Arbas, kay Remy Alcantara, kag Tiniendo family. Gapamatigid kami permis Action Radio, ga-monitor gidiri sa Isabela, ma'am. Madamo gid nga salamat Imelda Magalion, kabalugid kita ya sa may Isabela, no? Sa inyo dira madamo nga salamat mayong hapon. Mayong hapon dira kay Mami Diana Consolacion. How are you? Mami Dayan, paamo kay nabila. Kay Mami Pilar kag kay Nanay Dayin, kumusta lang? Maayong hapon man. Inday Wilma Cabarles, kamusta na ikaw dira, no? Patamyaw kulang gali, ma'am. Sila ni Ma'am Vanessa kag Doc Matmeo sang Rochester, Minnesota kag kay Sir Mileli Oligo. May damo nga salamat Tita Wilma. Keep safe always and God bless. Gabisyo FB live stream Tita We, pero share ko gid siya. Ba salamat gid sa imo Sir Alex Montesa. Madamo gid nga salamat sa imo. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki.
Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, ang sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag Right. ride. Sir Rufino Eragabino, mayong hapon lang na sa imo sir na kay Sir Rufino Eragabino aralin siya ga-monitor sa barangay Handumanan kag kay Ma'am Emilia Hiponia. Mayong hapon, salamat gid sa inyo. Yes, padayon man si Tita Wilma, diin na kita ayon Tita We. Ara na kita sa zodiac sign nga Taurus. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurian, baw, kaanting sa imo, hindi anting sa palamatinana, kundi imo nga pamatyagan bala, alerto ikaw, kag ka very sensitive, kadasig sa imo makanutisya kung anong nagakatabo, kag kung anuman ang imo mabatyagan or anong imo panagupnop, sundon mo ina.
Kay nga karon nga adlaw very strong ang imo ESP o kun ang imo extra sensory perception. Isa lang pahinumdum sa inyo sini zodiac sign Taurus. Hindi ko na mangutang para hindi magproblema sobra. Mas swerte nga mga numero 2, 21, 30 kag 36. Cream is your lucky color. Katuwang na ito ng zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini na tao Mayo 21 tubto Hunyo 21. Gemini, hindi pagsapakain ng mga nagapanggarit-garit sa imo, na nagasunlog-sunlog sa imo. Kaya nga akong sa pakon mo, resulta na, di lang ka mo mag-intindihan na, inay ka mo buot. Likawan lang ang pagbinais-bais. Gemini, mas swerte nga mga numero 6, 20, 33, kag 45. Violet is your lucky color. Katuan naman na ito ng zodiac sign nga Cancer. Yes, Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob, Hulyo 22. Cancer, suno sa imo horoscope, be honest to yourself. Kinanglangged. Kaglikawan mo nga mangin irritable ka permi. Disiplinahon mo ang imo kaugalingon, kag kinanglan magbag-o na ikaw. Inaiya hambal sang imo zodiac sign for today. Mas swati nga mga numero 1, 21, 26 kag 37. Your lucky color is yellow. Kay tuwa naman natin ang zodiac sign nga Leo. Mga Leo, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Yes, mga Leo. Husto ang desisyon. Pangitaan ang solusyon. Pangitaan sang solusyon imbis nga manimuron ka dira sa higad tungod sang imo ginaangkon nga problema. Di ba na? Kung gamay pa lang ang problema, pangitain na sang husto nga solusyon para hindi na magdako. Kag karon nga adlaw masako ikaw gani cool ka lang. 4-18-39 kag 40 mga maswerte nga numero, milk white is your lucky color. Mga Virgo naman, yes, sa mga Virgo, ang mining mga natawo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Very strong ang karisma sa mga Virgonian karon nga adlaw. Mataas ang level sa inyo karisma. Buot silingon, makagalanyat ka mo, kag kung sino man ang inyo maistorya, madasig ninyo nga mapapati, madali ninyo nga makumbinser. Kag may ara ka mo deal nga ma-agree gid siya, kag ma-close mo, dako nga income. Kung may ara, Virgo, 5-19-22 kag 29 mga maswerte nga numero, sky blue is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign Libra. Ang mga Libra amo naman ining mga natawo, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Ari naman problema ho, Libra. Sino sa imo zodiac sign, horoscope for today? Problema nga ginaangkon mo, magadako ina, kung hindi mo dayon pag-aksyonan. Gani, subong pa lang, hulag ka na. Ang mga maswerte naman nga mga numero, Justice 24, 30 kag 37. Your lucky color is emerald green. Nabatian natin tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 26, tuig 2022. Ay, ito Edilaos, mayong hapon lang dira. Ronald Torreno, yes, good afternoon, sir. Nagapamati kami diri sa may Nagapamati kami diri, Magaluon family, Torreno family. Thank you, good sir. Kay Merly Gonzaga, salamat man. Tawe ko niyo, God bless. Yes, salamat gid, no? Dudes, Sir Vanya Inocencio, Tita Wilma maulanon nga hapon kag matugnaw. Tsaka na, matugnaw nga panahon, sakto na. Ang hapon sa imo kag sa tanang nga tagpalamati sang ARB 684 Bacolod. At natamyaw lang ko nung taga Hacienda Mercedes Barangay Maaw. Ang family Zalazar, ilabinagid kay Lolita Zalazar, Laguyo family, Sir Vanya family, Inocencio family, kag kay Mamang Pida nga nagapa-urok-urok gid pamati sang tanan yung programa labinagid ang mga drama. Salamat gid Action Radio. Okay. Yes, Sir Rufino Eragabino. Thank you gid kay Martin Aliling. Impon to stress, dali gid lang. Nga ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa pagupod sa aton sa 3 o'clock prayer. Okay, si Tita Wilma wala na sang panahon, dali lang gid. Kay Virgel Ilustrisimo, sang Bantayan Cebu. Keep safe, amping gid, no? From Ate Ling. Okay, salamat gid. Wala nato sang panahon, pasensya nang wala nato nalabutan nga mga greetings. Bawi lang na si Tita Wilma. Pero ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo karon nga hapon nalin sa 1 Timothy chapter 6 verse 9. Those who want to get rich fall into temptation and a trap, and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. I can't say goodbye. Salamat gid. So, standby sa mga mga drama. Buwas na naman. Bantayan ang mansahis ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!